Abo nga may upod nga pulverized rocks nagtupa sa pila ka bahin sa barangay Minuyan, Murcia. OCD nagpatigayon sa assessment sa mga lugar nga apektado sa ashfall. Yaring balita nga atong gitutukan. Nagkalapuspos ang mga dahon sa pananom nga utan ni Remonito sa barangay Minuyan sa Murcia. Subong lang kuno ini natabo humalin sa na-eksperyensya ng ashfall halin sa Mount Canlaon. Hindi man sila nga permanente. Ito daw paglinunino hanggang mabatyagan mo kita may arak kaya. Kung amon dahon sumay namon sumado nagkakaperdi, nagkakapuspos. Di base sa sa abobla. Sunod sa barangay, pinakaapektado ang mga nahamtang sa nabukid nga bahin base sa mga laragway nga ginpadala sa mga residente. Magluwas sa abo, may nakita man nga napudpod nga mga bato. Adito sa amon nga aper purokid sa purok magtahos. Kag sa purok lanip ka, pero mga malayo ni silang purok sa bukid ni sila. Daw abugid bala, nga puti, medyo puti siya. Daw napudpod na siguro. Hugot na nga ginamonitor sang MDRRMO ang sitwasyon sang nasambit nga barangay. Very, very thin nga kwansang ash. Very powdery siya. So, tanan nga mga clusters, response clusters, ready naman. Wala pa sang report nga nabato ng Canlaon Volcano Observatory angot diri. Nauna nang ginpahayag sang FIVOX nga base sa ginhimo nga microscopic examination sa mga abo nga ginbugas ng bulkan sa October 19, November 2 kag November 5. Natukiban nga pulverized rock kag abo nga nadeposito sa crater sang bulkan ang nagaupod sa aso nga ginabugas sini nga amo ang nagaresulta sang ashfall. Samtang bangod sa asod-asod nga pagbugas ng bulkan sang aso nga may upod nga abo sang damlag lang, nagbisita ang Office of Civil Defense sa La Casillana, La Carlota City sa Negros Occidental, kag Canlaon City sa Negros Oriental. Agud lang tawon ang sitwasyon sa mga apektado nga mga residente. So we're here basically to assess the situation. Yung kung may effect na nga may yung asphalt na binubugan ni Canlaon. And so far wala pa namang nakapag-ulat na nag-report ng any health related issues. Bisan nga wala pa sang ginpatigayon nga preemptive evacuation ang ansambit nga LGUs, importante sa gihapon sunod sa OCD nga mag-aligmat ang mga residente kagilayon nga mag-report sa LGU. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedras, 1 Western Visayas.